Alas 5 na, 1 Western Visayas na. We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. GMA Regional TV 1 Western Visayas. May hapon mga kapuso, Iring 1 Western Visayas, masaligan, sadsaran sa kamatuuran, kagulas ang ginadampigan. Ako si Adrian Prietos, live sa GMA Bacol Station. Magadulong sa inyo sa pinakadako kag komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan na katungdan, Caitlin Revilla, live sa GMA Broadcasting Complex sa siyudad sang Iloilo. Mga puso, pag-inom sang makahulubog ng ilimnon sa mga pampubliko nga lugar sa Iloilo City, ginpasugda na sang Iloilo City Government. Apang panumdum sa publiko, fully vaccinated individuals lang ang makabenepisyo sini. Inigituka ni Zen Kilantang. Ginlift na sang Iloilo City Government ang liquor ban sa diin sarang na nga makainom sa makahulubog nga ilimnon sa pangpubliko nga lugar kag wala sang limitasyon sa pagbakal sang alcoholic drinks. Ang mga fully vaccinated individuals lang ang pwede serbahan sang ilimnon sa mga establishmento. Kinahanglan lang nga mapakita sa mga manugbakal ang vaccination card bilang pamatuod nga sila ang bakunado. 50% indoor capacity kag 70% naman sa outdoor ang sarang nga maakomodara. Si Manong Wiwin hindi naman luyag sa desisyon nga tugtan na ang public consumption sa makahulubog nga ilimnon bangod posible. Tunaan pa ini nga magdamo ang local transmission. Tanan-tanan, hindi man gyapon magkonsang ano na, sang social distancing kung dumudamo na gitangga inom sa mga lugar. Hindi, mag-iban maghulubog na may magyapon distancing. Ang iba naman, pabor agud mabuligan ang mga negosyante nga naapektuhan sang pandemya. Sa una nga, panggabi lang nga obra, pareho na sa mga small bill. Hindi, mabalik naman nila obra eh. May oportunidad naman sila nga makaobra sang tsakto. Sunod sa COVID team, nakadeploy na ang Iloilo City Compliance Team agod magbantay sa mga establishmento. Sarang mamultahan kag makansela ang business permit, kutob sa madakpan nga nagasupak sa pagsulundan. May compliance team magyapon para sa pag-monitor sa ila kung bala nagasunod sila sa aton nga guidelines nga pagwaon nga muning dapat fully vaccinated lang ang mga customers naton nga i-allowed naton nga ma-serve naton sang liquor drinks. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas. Masobra 6,500 ka mga miyembro sang Pag-IBIG, ginapatihan wala makabayad sa ilang housing loan o kunutang bangon sa pandemya. Hensya, may ara sa programa agud mabuligan ang mga miyembro. Yaring balita ang aton gintutukan. Sa sulod sang kapinduha ka tuig, ginakalarma sang Pag-IBIG ang pagsakas ng numero sa mga miyembro nga napasnawan magbayad sang ilabulanan nga housing loan. Sa Bugo sa Western Visayas, nagdanga sa 6,554 ang Pag-IBIG members nga may masobra 3 ka bulan nga utang. 4,628 diri ang sa Negros Occidental, samtang 1,926 naman ka mga miyembro sa Panay ang wala nakasustener sang ilabulanan nga amortization. Kadaman nga rason, nadulaan sa obra, hospital bills ukon naputo ang negosyo. Bangod sini, ginlunsar sa Pag-IBIG Fund ang Special Housing Loan Restructuring 2. Sa programa, wala sa katubangon niya penalty ang mga miyembro nga wala nakabayad. Kag posible pa, mapanubo ang bulanan nga balayran. Na mismo ang imo nga mga balayran sa Pag-IBIG Fund, amo ni siya ang imo nga tsansa nga ginahulat. No? Amo ni siya ang sabat sa imo nga pangamuyo.
nga ma-update mo sa liwat ang imo nga housing loan account sa Pag-ibig Fund. Pinagi sa programa, pwede man ma-extend ang loan payment term tub-tub liwat nga may kapasidad na nga magbayad ang miyembro. Apang suno sa ahensya, nagapabilin nga manubo ang numero sa nag-avail sa programa. We are in the business of providing shelter for the Filipino people. So, kun sa mga amuning nga mga sitwasyon subong, ang Pag-ibig Fund nagapanumdum gid sa mga pamaagi, no? Madamo nga pamaagi nga kung sa diin mabuligan nato ng aton nga mga borrowers nga masalbar nilang ilang mga balay. Si Jimmy, apisar nga retired na sa obra sa Sugar Central, ginatinguhaan gid kuno nga mabayaran ang balay. Para gid sa balayran mo, bayaran mo gina obligasyon mo na kay kun hindi na may ginpirmahan ka man nya. Hindi ka bayan video, hindi ka bayad din na 3 months, they foreclose nila. Tapos may man nagani sa pandemic na kay sinila kung hindi kakakuan, may man kuno interest kung madelayed siya be. Ang programa sa Pag-ibig ang magalawig tub-tub December 31. Kinahanglan lang ang magpadulong sa ila opisina agud mapatagan sa matikang agud hindi madulaan sang puluyan sa tunga sang pandemya. Upod, Kirill Quisillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Pagbakuna sang booster shot sa medical frontliners ginumpisa na sa siyudad sang Iloilo. DOH-6 nagpasalig nga bastante ang supply sang bakuna sa rayon. Inigitutukan ni John Sala live. John? Kate, ginaabi-abi sa mga medical frontliners ang pagsugod na sa pagpangbakuna sang booster shot sa siyudad sang Iloilo. Duha ka beses na nagpositibo sa COVID-19 ang nurse nga si Lawrence. Bangod ako nga risgo sa iya kabuhi ang iya trabaho bilang isa ka medical frontliner tuman ang kasadya sini nga nagsugod ng tublokana isang booster shot sa siyudad sang Iloilo, Subong Adlaw. It would be an added protection kit for all of us since we are working in the hospital. Ginakabig naman ni Nurse RC nga duga nga proteksyon ang booster shot apang para sa iya. Kuntani, mahaylo man ang tanan nga magpabakuna man agud mas madamo ang protektado batok sa virus. Kung imo man nga pamilya, in that way maka-develop kita sang makamat-amat kita maka-develop sang herd immunity kag di man nato nabalaan kung saan ugid man ni ma-end ang COVID ngani. So at least we have to do our part. Suno kay Iloilo City COVID-19 Task Force spokesperson Jack Kunlo, amat-amat lang pagpangbakuna sang booster shot sa siyudad. Nagpanagtag naman sang supply sini ang Iloilo City LGU sa mga pribado kag pangpublikong ospital subong man sa mga district centers. Kami naka-plaster kong pilagid ang target, but ang aton initial is as long ang ara sa aton vaccination team, ang aton mga medical frontliner sa syudad, bakunahan nato na. Pero hindi nila 100% because ginatunga man aton ng aton ng mga personnel, kasi atagaan man nato sila one day nga makapahuway after makareceive sila sa ilang booster shots. Suno sa Department of Health 6, bastante ang supply sang bakuna sa syudad para sa pagpangbakuna sang first kag second doses, subong man sa booster shots. Adequate pa na ato supply na factor na siya. Dugang pa ni Dr. Alonsabe, normal lang ang makabatsyag sang side effects ang mga matublukan sang booster shot. Ang usual na ito, no? Santo sa datos ng DOH ang mga nabakunahan sang Sinovac ang sarang lang makabaton sang Sinovac, AstraZeneca, Pfizer kag Moderna booster shot. Ang mga fully vaccinated naman sa AstraZeneca ang sarang lang makabaton sang AstraZeneca, Pfizer kag Moderna booster shot. AstraZeneca kag Moderna naman ang pwede sa mga fully vaccinated sang Pfizer vaccine. Ang mga nakabaton naman sang Moderna vaccine ang sarang lang makabaton sang AstraZeneca kag Pfizer vaccine. Samtang ang mga fully vaccinated sa Gamaleya, Sputnik kag Janssen ang pwede lang sa AstraZeneca, Pfizer kag Moderna booster shot. Kate, sino sa Department of Health Region 6 nga ang mga medical frontliners palang subong ang ginapanugutan nga mabakunahan sang booster shot. Kag wala pa sang go signal ang ahensya na tuhoy naman sa mga senior citizen kag sa mga may comorbidities. Kate? Madamong salamat, John Sala. SUV driver nga nag-hit and run sa isang rider nga talisay noon sa Bacol City nagsungka na sa kapulisan. Yan ang balita nga itong gintutukan.
Nagsungka na sa Police Station 3 kagabi ang 36 anyos na si Reinhold Coke Estacio, residente man sa Bacol City. Sa Estacio, ang inabahay driver sa SUV nga nagbunggo sa motorsiklo ni Giovanni Padua sa Dallas Circumferential sa November 15 nga gitunaan sa iya kamatayon. Siguro na konsensya man siya. That's why nga nagpakigangot kid siya sa police no kahapon nga yaman buligan yaman ang pamilya ing kaso. Kagatubango niya ang iyang nahimo nga pagbunggo sa biktima. Apang sunod sa kapulisan, hindi luyag sa suspect ang makuhaan sa Laragway, dalayo sa pamilya sang biktima nga ipaiway ang pagatubang sa media, upod sini ang iya abogado. Ang nahibaluan sa Traffic Investigation Unit, gikan ini sa abroad, kag nagpauli ilang agututukan ng ilang negosyo, kag mga duta sa Mursa. Nabunggoan niya ining motorcycle tungod nga wala sang taillight, no? According sa driver nga nagbunggo. Then wala na siya nagpundo kay tungod nga nakita niya nga gadinalaga ng mga bystander na hadlock man siya nga base imab sa sang ano, that's why nga nagdirekta na lang padalagan. Gintugyan ni Stansyong iya abogado nga makigareglo sa mata ni Padua sa Tarisay City apang hindi komporme diring pamilya ang ilaluyag makipagkita sa ilang suspect. Tapos ang apon ng maging pangayo kung pwede na ma support ang bata. Dahil piling ko na mabulayan, yung kuguro. Amugin na sir, ang gusto namun. Pero hindi man lang balabitable sa amun na amugin na galing ang itsura sa nakatay sa amun sa kumbana kag sa ilaman na mga putod. Magluwas sa bulig sa palubong, luwag man kuno sang pamilya nga mabuligan ang special child nga bata ni Padua. Opod, kay Rinal Casilio, Adrian Prietos, 1, Western Visayas. Pila sa tiyan ang naagom sang truck driver nga si June Venasong matapos ginbuno sang iyaman lang painante nga si Ronbert Garena sa Barangay Maliaw sa Banua sang Pavia. Sa investigasyon sang kapulisan may nagluntad nga hindi pag-intindihan ay sa tunga sang driver kag painante nga nagresulta sa pagpangbuno sang suspek. Yara na sa establing nga kondisyon si Nasong samtang yara naman sa paghinakop sang Pavia Police si Garena. Sa Daw Capiz, ginbawian sa kabuhi ang isa kamay. Samtang nakaluwas naman ang bata sinisang ginanod, sang tubig baha ang ilang ginasakyan niya motosiklo. Samtang sa Kalibuaklan naman, siyam katuig nga bata pa dayon pa ang ginapangita matapos mahulog sa suba. Yaring balita ang itutukan ni John Sala. Dead on arrival sa ospital ang amay nga si Larry Duron, 49 anyos, residente sa Sigma, Capiz, matapos nga nalumos samtang nagatabok sa baha sa poblasyon Ilawod, Dao, Capiz kahapon. Sunod sa imbestigasyon, nagpadulong iniupod ang iya bata sa eskwelahan na magkuha sa module. Kag sang ila pagpauli sakay sa motorsiklo, ginlusong ang baha apang wala matakuran ang kabaskog sang daludo sang tubig. Ginluwas niya ang iya nga bata. So natambakan siya sa motor at the same time syempre wala na siya nakaluwas. Gintinguan nga masalbar sa mga pumuluyo kag sa nagresponding makatapos sa Dao Emergency Response Unit kag BFP Dao ang amay apang wala gid ini masalbar. Hilaway na sa karon sa katalagman ang bata. Samtang suno sa PDRRMO Capiz 24 pa ka mga barangay sa mga banwa sang Sigma, Dao kag Panay ang nasulob sang tubig baha. Madumduman nga 8 ka mga banwa ang ginbaha kahapon apang base sa data sang PDRRMO ang nahinambitan na lang ang mga banwa ang padayon nga may tubig baha. Samtang nagapadayon sa karon ang search and rescue operation sa siyam katuig nga bata nga nahulog sa suba sa Banwa sang Kalibo. Sa ini nga CCTV footage makita pa nga nahulog ang bata sa suba nga sakop sang Barangay Sila Sur na Kalibo. Sunod sa imbestigasyon sang kapulisan, ginhagad sang biktimang iya pa kaisa nga anom katuig nga maghampang malapit sa suba apang nadanlog ini kag nahulog sa tubig. Nabudlayan sa karon ang mga awtoridad nga makita ang bata ilabi na kay malubog ang tubig. Upod kay si Dido Rinduque, John Sala, Buona, Western Visayas. Mga Bisaya local talent bida sa Part 2 sang Limitless, a musical trilogy sa November 20. Kaupod ni Asia's Limitless star Julian San Jose, Kapuso Heartthrob Raver Cruz kag The Clash Season 3 Grand Champion Jessica Villarubin, ang dancers kag rapper gikan sa Dumaguete City kag guitarist gikan si Kihor. Thankful ang Limitless star nga naka-collab siniyang nagkalain-lain nga talent sa regions, bangod badamo inisang natun-an diri. Napabilib man si Julian sa talento sa mga taga-Bisayas. Sini nga Sabado na malantaw ang performances nga ginpanghandaan gid sa Part 2 sang Limitless, a musical trilogy. Para sa mga luyag magbakal sang tickets, bisita lang ang www.gmanetwork.com/synergy.
Patay ang 28 anyos sa biktima agin kilala kay Ana May Castor matapos ginlabok agin tiro sa live-in partner sa barangay Dakuton, Dumarao, Capiz. Basis investigasyon, nagpauli nga hubog ang suspect nga si RG Mundia, 35 anyos sa ginpangita ang biktima. Nakita sinang live-in partner sa duyan sa guwa sang ilabalay, ginpamangkot kundi ini naghalin. Posible na aki ang suspect sang ginsabat ini sa biktima nga sa iya amigo. Ginlabo sang suspect ang biktima nga naigo sa kamot. Nakadalagan pa ang biktima apang ginlagas ini sang suspect agin tiro. Naigo ini sa inibabaw nga bahin sang iyalatrasan. Voluntaryong nagsungka si Mundia nga yara sa karon sa kustodiya sang Dumarao Police. Nakilala ng bangkay sa babaeng nasapuan sa Lao River sa barangay Kinagaringan Pikinyo sa siyudad sang Pasi. Suno sa Pasi City Police, ginkilala ini kay Erlinda Cabayaw, 65 anyos ang tumandok sang Kalinog, Iloilo. Nakita na lang nga nagalutaw-lutaw sa suba ang lawas ng tigulang, ginalantaw posible na lumos ini kag naanod na lang sa lugar. Padayon ang investigasyon sa kapulisan agud matul-id ang natabo sa tigulang. Nagapakig-angot man ang mga ini sa pamilya sang biktima kung bala ipaidalom sa autopsy ang bangkay. Patay ang isa ka senior citizen matapos na lumo sa isa ka beach resort sa barangay San Isidro sa Banwas ang Calatrava, Negros Occidental. Dead on arrival sa Calatrava District Hospital ang biktima nga ginkilala kay Mariano Vanillo, 71 anyos sa barangay Punaw, San Carlos City. Suno sa Calatrava Police, nag-outing ang pamilya sa biktima sa resort. Ginapahayag nagpadulong ang biktima sa madalong nga porsyon sang baybay kag nasapuan na lang ini nga nagalutaw na. Paggamit naman sa face shield sa Bacolod City, voluntaryo na. Booster shots ginapaghanda na sa Bacolod Emergency Operations Center. Yaring balita nga itong gintutukan. Pares-pares ang linya sa rollout sa Emergency Operations Center sa mall sa Bacolod City, Cebu, Adlaw. Ang mga tulublukan, may estudyante sa St. Joseph School Lasal upo ng ilang mga guardian o kunginikanan. Ini ang paagi sa Lasalian community, agad may ganyo ang ilang mga bumulutho nga magpabakuna kag pamirisan man sa mga tigulangan nga mangin bakunado. Ang ini nga lola, nagdungan gid kuno sa pagbakuna siya paborito nga apo. Kay para nga hindi man kasawala makulbaan kay arak mo. Ang ini naman ni Eloy, duha ka makabataan ang ginupdan. Sila kuno mismo naghikot sa ilang papeles pati birth certificate agud mabakunahan. Para man hindi man sila malatnan. Sa ang iban, kag sila man hindi makalaton kung career sila. Ang ini naman niya dalagita, ready na sa face-to-face classes buta nga unagid sa linya. Required man sa school namon and kapag mag-face-to-face balahaw, hindi na kulit magpabuko na. Sama sobra 1,600 kapopulasyon sa St. Joseph School Lasal, masobra 600 ang nagpabakuna sa unang adlaw sa rollout. Talalo pang doon nga pisar-ara sa vac site kag sa sulod sa mall, kadamaan ang wala na nag-face shield. Ini, matapos nagmando na alcalde nga voluntary na lang ang pagsuksok sini. Atun man tanong ginaayon din ang atun nga mga parents kag mga students to samtang makita at nga kadamo pagigapon ka pa ga-avail sang vaccine, mas mayo nga may dugang kita nga protection. Sa nasun bulan, ginalauman nga matublukan sang booster shot ang mga healthcare workers sa syudad. Subong, prioridad sang EOC nga malabot ang masobra 60,000 nga 12 to 17 years old population sa diin by kapin 12,000 na ang nabakunahan. Kaangay sang ini-estudyante nga katukayo kagka-apelyido ko pa. Ang pagbakuna palaagyan kuno agun makabalik na sa blutuan nga ilatuman nga ginakahilawan. Maluwas pa sa mga abyan nga tinuig na nga wala nakitaan. Agadamong alubraon. Duway ka lang may gakatunan sa online class. Upod, kay Rinald Casilio, Adrian Prietos, Juan, Western Visayas. Exhibit sang nanari-sari nga imahe ni Birhen Maria ginbuksan sa publiko. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nagikan pa sa Antique, Aklan, kag naglain-lain nga bahin sang Iloilo ang 55 tanan ka mga imahe ni Birhen Maria nga karon naka-exhibit sa Our Lady of the Miraculous Mel Parish sa Barangay Kalumpang Molo. Sa imo pagbisita sa ining Marian Exhibit, hindi ka lang basta makakuha sang litrato o kung makahangaw-hangaw sa mga imahe, kundi ang labing importante nga makatuon man sa kabuhi kag istorya sa likod sang tagsa ka imahe ni Birhen Maria. Open your mind and your heart so that and allow the Holy Spirit to come to you, allow the Blessed Virgin Mary to somehow help you out. And as you experience difficulty, let's always remind ourselves
that God is always present in our midst. Sa ining porsyon sang exhibit, nakahilera ang mga imahe nga nagarepresenta sang Seven Sorrows of Mary. Ang mga imahe nakasuksok sang grandioso nga panapton kag indekorahan man sang madinuagon nga mga kabulakan. Pila man sa mga imahe nga nakadisplay ang masobra 50 anyos na. The title of Dila Pasio Event Biyahe was started originated in Antipolo. Isa siya ka Black Madonna sa halin sa Mexico, which is kadungan sang Nazareno. So in different parts of the Philippines, naglusot, nag-usbong ang devotion sa Dila Pasio Event Biyahe. Ipaambit man sa bugos nga katilingban Kristiyano, especially sa mga Katoliko, ang madiskubre liwat or madiskubre kag ma-appreciate nila ang kabuhi ni Maria pinaagi sa mga imahe. Ang Marian Exhibit ang bukas sa publiko malin las 8 sang aga, tubtub alas 7 sang gabi, adlaw-adlaw, tubtub sa Nobyembre 27. Upod kay Hans Disherto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Sa Bacol City High Value Target nga nakuhaan sa ilegal nga armas at droga sa Barangay Villamonte, ginatudlo isa man sa duha ka mga persona nga nagtaban sang duha ka motorsiklo sa Barangay Alihis. Yan ang balita nga itong gintutuka. Pasado na Suwemes ang gabi sang November 1 sang may duha ka lalaki nga nagpakuno-kuno para kagpamangkot sa motorista nga si Nican Roja sa dalan sang Pulin Village sa Barangay Alhis. Sa nagpundo, gintayan ini sang armas, dalabutong si motorsiklo. Gintaban man sa mga suspek ang motorsiklo sang isa pa ka motorista nga mabulig kuntani kay Rojas. Matapos ang pilakasimana, positibo gintudlo sa mga biktima ang nadakpan sa baybay sa operation kahapon sa Police Station 4 sa Barangay Villamonte nga amuman ang nagtaban sang ila motorsiklo. Ang persona nga gindakop is positively identified ni siya sang aton nga mga biktima. So kagahapon nagadto kita dito kag gincheck. Galing lang kay te dito sa crime scene hindi na ma-recover kundi nato yung mga motorsiklo nga ilang agin pangkarnap. Ginkilalang suspect kay Steve De La Torre Baez, 29 anyos, yung isa man ka high value target. Magluwas sa kapin 38,000 pesos yung ginapatian Cebu, nakuhaan man ini sang mga pusil. Sa aton diri sa aton kapulisan, ginfile naton to ang kaso, kag atubangon niya niya yung panumbungon nga ginakusar kontra sa iya. Natumod man sa kapulisan ang kaupod sini nga carnapper apang wala pa iniginhingadlan tub-tub nga ipapanaog ng warrant of arrest sa iya. Panigurado ni Bonilla under surveillance na ini. Nagalaom naman ang pamilya sang ginkawatan sang motorsiklo nga mabalik ini bangod wala pa na impas ang ila utang. Upod, Kirill Casilio, Adrian Prietos, One Western Visayas. LTO 6 Assistant to the Regional Director Engineer Arturo Apolinar ginpasakaan na sang kaso kriminal sa Office of the Ombudsman. Ginkumpirma ni Iloilo City Legal Officer Attorney Edgar Hill nga napasaka na nilang grave abuse of authority sang Martes batok sa opisyal. Inimatapos nga nagbiting the red light sa Dalan L98 sa Haro si Apolinar. Lakip sa ebidensya sang syudad amo ang affidavit sang duha ka mga traffic enforcer nga naglagas kay Apolinar. Dugang pa ni Hill sa tiyon nga mapamatud-an nga nagsupa kini sa otoridad sara nga masuspindi o kon masikway ini sa serbisyo. Utod sa isa ka punong barangay sa Banwa sang Lakasilyana Negros Occidental, ginbunopatay sang iyaman lang kaugalingon nga hinablos. Ginwawian sa kabuhi samtang ginabulong sa ospital ang biktima ginkilala kay Alden Alohepan, 39 anyos, matapos ginbuno sang iya mismo hinablos sa si Justin Tribo, 23 anyos sa may barangay Masulog. Base sa imbestigasyon sa kapulisan, upod nga nagainom-inom ang duha sang hinali na lang nga nagluntad ang pagbinaisay. Nagkuha sang kutsilyong sospek kag ginbuno sa tiyan, kag likod ang iya ang biktima. Sunod sa kapulisan, wala man sang madalong nga rason ang pagbaisay sa magtiyo kundi posible nga dala lang sang tuman nga kahulugbon. Yara na sa kusudiya sang Lakasilyana Police ang suspect. Ginahulat pang desisyon sa pamilya kung pasakaan ini sang kaso. We were having a drinking spree. Tapos ang suspect went inside the kitchen para magkuhas ang kutsilyo. Before siya pumasok siya, nagkaroon po muna ng hindi pagkakaintindihan. Parang nagdadalawang isip ako daw magpay sa lang kaso. Magkamag-anak lang naman.
Mga kapuso, para sa aton nga lakad sang panahon, isa ka low pressure area o kun LPA ang ginimonitor sang pag-asa sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ulihi ini nga nasiplatan 345 kilometers east sang Viracatanduanes. Wala pa inisang direktang epekto sa rayon. Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ ang nagadala sang laptalapta nga pag-ulan pagpanaguob kag pagpangilat sa Western Visayas. Mahinay tubtob kasarangan ang hangin kag balod sa rayon. Samtang isa ka partial lunar eclipse ang magaluntad buwas, umpisa alas 2:03 sa hapon, tubtob alas 8:04 sa gabi. Diri sa Pilipinas, alas 5:22 magagwa ang bulan, apang posible nga halos hindi na ini makit-an. Pagpatigayon sang limited face-to-face classes sa mga higher education institution ginaprubahan na sang Interagency Task Force. Pila ka mga bulutuan sa Iloilo nagapanghanda na inigitutukan ni Zen Kilantang. Aprobado na ang ginaduso sa Commission on Higher Education sa pagpatigayon sang physical classes sa tanan nga degree programs. Pinagi sa ginpagwa nga resolution sang Interagency Task Force, ginpahanugutan na ang phased implementation sang limited face-to-face classes sa idalom sang Alert Levels 1, 2, kag 3. Igapatuman ang Phase 1 humaling December 2021, kag ang Phase 2 naman maumpisa sa January 2022. Sa Iloilo Science and Technology University, nagsugod na sa pagpanghanda sang ilang mga hulot klasehan, kag laboratorio nga pagagamiton sa engineering and technology kag hospitality management. 80% na nga bakunado ang faculty and staff sang eskwelahan kag ginaganyat ang ila estudyante nga magpabakuna man. Suno sa presidente sang universidad, target nila nga magpatigayon sang limited face-to-face classes sa second semester. May learning continuity plan na ang bulutuan agud manginhanda sa pagbalik sa mga estudyante. Sa may mga signages na kita nga gina-prepare at the same time ang flow, no? We have to provide markings sa floor to direct a one-way foot traffic. Dugang panimuyong, sundo nilang apat kaadlaw nga face-to-face classes kag napulo kaadlaw nga flexible learning sa diin 2.8 hours lang ang tiner sa mga estudyante kada semana. Kutob sa mga estudyante nga hindi makaparticipate sa face-to-face classes, hindi man pagpersahon sang bulutuan, apang madelay sila sa pagraduar. So may ano lang sila, ma-pirma lang sila sa Certificate of Undertaking, then may catch-up plan lang sila nga i-submit para nga by the time nga okay na sila, then that's their option naman eh, no? Kung hindi sila mag-join because of the health and safety. Una na naging pahayag sang CHED 6 nga hindi mandatory ang pagpatigayon sang face-to-face classes. Ginahulat na lang sang universidad ang guidelines angot diri. Sang damlag lang ginhatagan sang go signal ang 11 ka higher education institutions sa Western Visayas nga magpatigayon sang limited face-to-face classes, partikular sa health-related programs. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Mga kapuso, sa pinakaulihing COVID-19 update sa Pilipinas, naglabot na sa 2,821,753 ang COVID cases sa pungsod matapos sa dugangan sa 1,297 subunga adlaw. Diri sa Western Visayas, sa data sa Department of Health, nagapanguna sa may pinakamadamo nga kaso nga na-record subunga adlaw ang Negros Occidental nga may 38, Bacolod City 35, Iloilo Province 16, Capiz 11, Antique 4, Iloilo City 2, Aklan 1. Nagdangat ng COVID-19 cases sa bugos ng Western Visayas sa 144,786. 135,671 ang mga nakarecover. 5,331 ang active cases. Samtang nagdangat na sa 3,744 ang total recorded deaths matapos sa dugangan sang 22 subunga adlaw. Naglabot sa 1,000,000 pesos ang halit kag imbilens ang sunog nga nagluntad sa isa ka balay sa Banua sang Igbaras, Iloilo. Yaring balita gitutukan ni John Sala. Natupok gin ang isa ka balay sa sunog nga nagluntad sa barangay Poblasyon 1, Igbaras, Iloilo kahapon sang aga. Sino sa Igbaras BFP ginapanag-iya ni Alin Evangelista ang nasambit nga balay. Naglabot sa 1,368,000 pesos ang balor sang halit sang kalayo nga nagupisa pasado alas 6 sang aga kag naglawig sang halos isa ka oras. Bali ang interior, yaman lang ang nasunog.
Pero pilukit niya sulod, sunog ito. Dugang pa ni FO2 Solero, nakibot ang tag-iya sa puluyan sa hinali kapag ibwal sa kalayo. Rason nga wala masalbar ang pilanila ka mga pagkabutang sa sulod sa nasunog nga balay. Ginahibalo pa sa karon sa arson investigators ang gintunaan sa amunga sunog. Ang ginatagangatan nga ang gulo subong electrical gini-related ang sunog. Samtang totally damaged naman ay sa kabalay nga ginapanag-iyahan ni Deo Dolendo sa barangay Kalumpang Molo, Iloilo City sa sunog nga nagluntad kagabi. Nahingagaw sa mga residente palong ang kalayo rason nga wala ini naglapta pa sa mga kaiping nga balay. Naglabot sa masobra 30,000 pesos ang ginbilin nga halit sang sunog. Upod kay si Lilo Linduque, John Sala, One Western Visayas. Samtang mga kapuso, 37 kaadlaw na lang, Pasko na. Sa aton mga kapuso, dira sa Oton, Iloilo, Caglibacao, Aklan, madamo og gid nga salamat sa inyong pagtutok sa GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mahimo ninyo malantaw ini episode kag iban pang mga balita lokal sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com. Mahimo man ninyo mabisita ang official YouTube channel nga GMA Regional TV kag i-click ang subscribe button para maging updated sa mga mainit nga balita sa mga rehiyon. Mga kapuso, mag-isa kita kag ibaloon ang mga balita tungod local news matters. Malamang salamat mga kapuso sa buong manangyara sa luwasang pungsod nga nagtutok sa madalako o nagapangunang nga balita sa rehiyon. Ako si Adrian Prietos. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sa One Western Visayas, ako si Caitlin Revilla. Nagahatag importansya sa mga balita lokal. Mga kapuso, we are Western Visayas. And we are one. GMA Regional TV One Western Visayas. Buong puso para sa Pilipino. Ah!